Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. Minutos nakaligan sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa lawat magulog-galumon. Gahapon naman sa inyo taran, Sabado, Saturday afternoon, September 14. O kung September 14, September 12, September 12, September 12, 2020, ikaduwa nga Sabado, Lunes nga sulod sa Konsedipin Saraw, September 12. Ikaduwa pa lang nga Sabado sa bulan sa nga September 2020. Sana siling tara maka-aksyon ang tiyempo diri sa syudad sa Bacolod. Naga-siburo kon sa mga manok pa. Naga-pilis ngoon ang hapon subong kay grabe ka haladlukan sang galom nga makit-an naton sa langit. May posibilidad maka-aksyon nga iban sa nga lugar base kung nagatupa ng ulan kung nagabuo ganing ulan sinyo da. Abi pahibalo ka mo di. Pero diri sa Bacolod maka-aksyon naga-goom-goom, naga-dulom ang langit. Ano man ang inyong sinigahimo subong, steady lamang kamodera kay magadala kami sa inyo sa mga balita. Welcome sa inyo sa di palatuntunan. Inyo ka-aksyon na Marlon Herevaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Sa bahin sa nga balita lokal, mga balita nga dapat naton sinitutukan, nanira bangod hindi na gid makaagwanta. Una sa balita, una sa aksyon. Isa ka kilalang mall, malapit lang diri sa may o kung sa city proper gid gani sa Bacolod City, ang ginatuwag nga Chinatown Mall bla, ining 888. Nagadesisyon anay temporaryo man lang niya. Manira sila anay tangod sa pigaw nga benta kag tuman ka ninit sang mga tao nga nagasulod o kun ang mga bumalakal. Ang Chief Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and the Industry kasi Mr. Frank Carbon nagkompormar, nag-anunsyo sang saring balita. Ang siling ni Carbon ang pagpanira nagasugod na negali sa tong akon na nagsugod subong nga Sabado, September 12. Tubtubin sa September 30, bako nisip-isipon naton mga 20 gid man kadlaw. 20 man kadlaw ang pag-antos sa mga empleyado nga apektado. Resulta ni maka-aksyon sang implementasyon sang MACQ sa Bacolod o kon ala lockdown sa Bacolod. 888 Mall. Isa man ikuntan sa masamigid na dugukan sang badabok nga mabulakal. Pero kumong nga wala sa nagabiyahe nga public transport, ang mga bumalakal makaksuntik ginatamaran naman lang nga maghalap ya kapalibog agod magkagwa
ang pag-antos aginsugdan. Pag-antos dapat na lang tapuson amo ning ginahambal nila sang kalabanan. Bangod wa bansang may mahimo kundi sondon ang mando sang ato sa gobyerno para matuan kag mapauntat ang halit sa ring COVID-19. Ang COVID-19 nga subong ginakahadlo ka na. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang fake news nga ginpalapta sa Bacolod, ginatutukan sang City Legal Office. Fake news tigin post nila sa social media. Retirado nga judge nga nagabitan ang ngalan sa amo nga propaganda, nagklaro way sayasang kahilabtanan. O kung way malang sang pag-on nga matuod gagawin siya nga tuod ang information nga nabaton nyo nugay ko mga nagka-post sa social media. Ang guwa ninyo sa niya patarasa kag pa daso-daso. Una sa balita, una sa aksyon. Kung tuod ang balita, may rason gid nga i-post nyo social media parang balance publiko. Pero kung sa mga tinig-am pagani balutanog, lagdos, di kung lagdos ang tinig-an sukaron mo, di palutuon mo gid. Amo na natabo ang mga aksyon, ibalon tayo kung sinong taos likod siri. Ano ba kanibasa rin nga balita? Round 2! Round 2 hindi sa hampang nga boxing kundi round 2 sa ekstrikto nga lockdown sa Bacolod. Ginsugdan ang Liga nga Domingo, sundan na naman buwas nga adlaw Domingo. 3 kadalag ko nga merkado, Libertad Central kag Burgos Market. Sirado ang HQP, suspendido man o kung hindi pwede magamit. No movement sa lipot nga tawag. Ang makamove lamang ti sa gihapon ng mga frontliners kag mga tao nga mayara sa importante kag emerhensya nga helikuton. Ayuda sa lokal nga panguluhan sa Bacolod na ubos na wala panagtag sa mga ginpanghatagan. May bilin pa o kon ubos na. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang wala gid makaluwas. Nadutlan gid sang reklamo nga tuman kamatalom. Kadumdum ang kamoto nagligad nga adlaw nga namunuhan ko ng isyu sa SAP Magkaksyon, Social Amelioration Program. Kanagin mo no ko to nga may ara gid, may madutlan gid, kag may first kagawad gid, nga temporaryo magabulos bilang acting barangay kapitan. Ari na. Aman ang istorya sa tagtagan ay sa nga taga 6,000 pesos nga sap sa mga benepisyaryo diri sa Bacolod. Ang Bacolod City wa man magpaulihi. Nangin sikat man hindi lamang sa Western Visayas, hindi lamang sa Negros Occidental kundi sikat subong sa Bogos nga pungsod Pilipinas. Man sa bilog nga Pilipinas may 89 gid. 89 ka mga punong barangay, but sa lingon barangay kapitan nadutlan. Sa Western Visayas diri sa aton sa Region 6 may 7 sa 7. 3 ari diri sa Bacolod, 3 sa iban nga lugar sang Negros Occidental, kag may 1 sa probinsya sang Capiz. Ang desisyon ginpagwa sang Office of the Ombudsman, samtang ang kaso yung pasaka sa nga DILG base man sa reklamo sang mga tao. Anom kabulan, ay agrogoy medyo masakit-sakit man batyagon. Ang ginhalinan sa mga aksyon, among natukiban nga anomalya, makaduruda, hindi amo nga pagpanagtag sa unang nga trans sang SAP. Bayara nga MB 6,000 pesos ang batunon. Ang benepisyaryo nagbaton lamang 5, 4, 3,000. Amula na nabaton. Damo sa nag-istorya sa konti siling ko may ebidensya. May ebidensya ka reklamo sa iya si IDJ. Kaya ang rason maka-aksyon ginhawiran pa kuno para sa importante nga galastuhon sang barangay. Mayara man nga dapat mag-amot sa galastuhan sa pamilya sang napatay. Kag mayara man nga ang ginhatagan. May obra na ang salakyan bag-o nagainaw-inaw. Ang balay alamansyon pa. Samta nagasud-an permis ang asin nga pigado. Wala sinapak kag pinabayan. Di kin reklamos law. Karon ka may ara na maka-aksyon sa nasampulan sa iban nga opisyal sang barangay. Hindi lang kapitan. Pati gani maka-aksyon opisyal sang purok. Nga nagapatigayon, purok, presidente o kung sino man nga tao,
Kakahimbon sa di maayong nga hilikoton, ti dugangi panyumor. Una sa balita, una sa aksyon. Mormor pa kay parang morman ang kaso nyo sa ulihi. Kung manutlan gid kamo, kaya rin namin nasampulan. Iangot ko ni makaksyon sa balita nasyonal. Part 2, aprobado! Amaring Bayanihan to Recover Act as one o kon Bayanihan to Recover as one act sa simpleng atawag Bayanihan 2 ginpirmahan na ni Presidente Rodrigo Duterte kundi ginbasihan sa papanagtag sa ningsap Bayanihan man, Bayanihan Law di may Part 2, Bayanihan 2 pirmado na ni Presidente Rodrigo Duterte isa na kakasuguan layi sa Pilipinas. Amo ning basihan makakakson sa paggamit sang kwarta para gastuhon sa mga kinahanglanon sa mga tabo diri sa Pilipinas nga tuman ang epekto sang COVID-19. Ang balor sa 165 bilyones ka pesos, hindi milyon kundi bilyon ang ginatuwag nga economic stimulus kag relief package para mapahaganhagan ang epekto sang pandemya sang COVID-19. Ang epekto hindi lamang sa pangabuhi sang tawo, kundi pati na sa ekonomiya sa Pilipinas kag sa taran-taran nga mga industriya nga hinanot sa ning COVID-19. Ang 140 billion ipain para sa emergency packages, 25 billion para standby fund. Pati pagbakal sa makuna suporta sa agrikultura araman painan man. Kag ang ginahulat gid sang halos kalabanan, labi na mga pigado, ang bulig financial na naman. Ang kwarta kay hatag bilang bulig sa mga pigado, cash subsidies. Halin 5,000 tubtob 8,000 pesos manway nagapalarihos. Ang pagpanagtag sang SAP nagligad first kang second trans na. Depende makaaksyon sa mga lugar. Ang pinakadabos 5,000, ang pinakataas 8,000. Diri sa aton sa Western Visayas, ara kita sa 6,000. Di pwede buhinan, dapat 6,000 gid. Pinapareho man ni Kakson ang manang batunon sa mga low-income households sa mga lugar nga mayara sang ginatawag nga granular lockdown. Di sa aton sa Bacolod diho, daw maamo man ning lockdown nga ba implementar ginapatigayon. Pareho man sang pagpanagtag sang SAP na natabot ng ligad nga mga sinimana kon bulan. Pati mga nagapauli nga overseas Filipino workers kagatrabahante nga nawad sa trabaho, mayara man sang para sa inyo di. Magkapalaumpaw nga balita ni. Mas maayon na lamang ini nga mayara sang paabuton ang mga tao sang sawala. Mas maayon na lamang ini nga mayara sang hulaton nga ayuda. Sang sa maghala kahangla-hangla ang mga tao nga way man paabuton. Kamaghala palibog sang ila sa nga ulo nga sa ulihi basi kon di balason. Kag madalman wa nila buang. Una sa balita, una sa aksyon. 524 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Dira lagi ta nay di sa lahon ta ato sa nga patrol. O kag ginalagas ta ato sa nga oras. Kag hibalaon tabi na anong sitwasyon sa Bacolod Subong. Private nga masalakan nagabidaha, naggadinagsa. Eban di pa kabiyahe ang public utility jeep. Ang mga ang public transport di pa sa nga salakyan. Pamalan tricycad pasaka sa bus di kasulod sa Bacolod di. Ang series bus di hasta lang sa Talisay kag hasta sa may sunod sa Mago. Observation report sa patrol with Action Jan Diaz. Action Jan, mayong hapon please kabin. Kalabanan Aksyon Mars sa mga barangay diri sa sur nga bahin sang surad sang Bacolod ang naka-eksperyensya sang pagbunok sang ulan siring hapon ari kami sa area sang Alihis malapit mismo sa may checkpoint interior checkpoint Aksyon Mar adri nagabunok ang ulan siring hapon pero hindi na gid man nga siring nga baskog gid pero ang galom Aksyon Mar siring hapon kita naton syado kadulom like sa area sang barangay Panogkoy Tango Alihis Singkang Airport daw man siguro mga lugar nga nag-eksperyensya sang ulan-ulan sining nga hapon Aksyon Mar kay kung naton makitaan ang baybayon nga bahin sang surad sang Bacolod dito nagabubo na gid ang madamol-damol nga ulan pero kung dalagan sang trapiko aton pagamalan nagabubo man ang mga salakyan tuman kabug ate dalagan sang trapiko mga Aksyon na mag-experience kung kamo nagalabay diri naman sa Ibanga Curi from Burgos Circumference Road ang patrol nagdiretso sa Ibanga Curi mga Aksyon kung sa moderate to heavy ang traffic situation. Hindi
di ini epekto sang ginapatuhan ng interior checkpoint kung mumalayo man ang interior checkpoint raya sa may Bangka Kuri. Kaya laki ti damo gid mga pribado nga salakyan nga nagasirumbalik sa mga dalanon siring hapon action mar. Paglabot ko diri sa may interior checkpoint sa may Purok BM Barangay Takuling surad sang Bacolod hindi mo man mambal nga mo ni ginalinan sang traffic kay kadasig naman galing sa movement dira. Importante kung mapacheck lang man ang imo naman nga sa ID, ang imo dira nga home quarantine pass, diretso ka man gayon hindi mo na kinahanglan pundo sa pila ka minutos para masekyar ka lang kag mabalido kung mabalidate nila na ikaw ay qualified nga makagson o kon makalambihong. Amo na ako nagdiretso ka naman sa area sa Barangay Alihis. Ati dito labot mo sa may mga gamitan, light to moderate ang traffic situation mga kagson. Dalagi ng problema, gino? Sa may Bangka Kuri Kakson nga medyo mabulubugak gid ang dalagan sa trapiko. Sang patol nag-usoy kita padulong Barangay Alihis area napakadto diri sa may Alihis Arreta sining hapon moderate heavy man ang traffic situation mga Kakson. Bago ko lang gid mo noon nagulaw-ulaw ari kay nagbulnok na naman ang ulan. Diri sa area mga Kakson sang Barangay Tangoba. Pero dito yung south portion sa Negros Occidental makita naton diri do hindi gid man mo sila araw do ka ano kaniya sanag dito sa south portion sang syudad mga Kakson. Insofar kung dalagan sang trapiko sa bilog na simana according to Ricky Bacolod Traffic Authority Office head as well as the Traffic Management Unit Chief Police Lieutenant Colonel Luisito Asibutse, manageable ang traffic situation sa syudad sang Bacolod. Nagabubugat lang man kuno kon approaching na sa mga interior checkpoint bangod sang ginapatigayon nga pagrikisa pag-check abi sang mga kinanglanon para maalaw ikaw nga makabiyahe mga Kakson. Ilaman nga ginkatuan ang tagsa ka mga barangay diri sa may syudad sang Bacolod kung sariin sila nagpatigayon sang operation matapos sila makabaton sang report nga may araya nga mga tricycle, mga e-bike nga nagabiyahe. So nga resulta ginpangdakop nila kag tingin gali na sa nagakaigo nga penalidad. Ang pagbayad rin niya si Butseng ang iya mga traffic enforcer sa buwas o sa Lunes may-ari naman bago nga tasking kung sariin magabalik naman sila sa ila original nga task kung ginapaydalom sa MECQ kung ECQ ang lugar nga kung sila inaksyon mo sila ni magagiya sa mga bus ang mga nga magabiyahe mag-service so kung magataga service vehicle sa mga frontliners sa mga essential workers sa Action Marlon so sila drama ma-supervise sila man ang mga plastar sa pagpasaka abi sa mga pasero lamang make sure nga kontrolado kag tinasunod ang social distancing kag nag-obserbar sa mga health protocols ang mga pasahero. Yan ay Lieutenant Colonel Luisito Asibutse ang tagpapamuno sa Bacolod Traffic Authority Office ng Traffic Management Unit. So, for sure, kita nyo no, wala naman masyado tayong traffic. Kaya lang ang traffic lang natin. Kaya lang sa mga inner border control at saka outer border control. Pero ako dito, sa mga kadala natin, wala tayong masyadong traffic. Okay. Nagkakaroon lang tayo ng traffic kung may mga checkpoint, nagbe-build up talaga kasi rekisagit ng ating mga kapulisan, isa-isa ginapagitaan ng SQP, ng amor at bawat driver kung may mga dala siyang dokumento po, sir. Oo. Sir, nakikita po namin, pumupunta po talaga itong mga personnel ninyo sa mga barangay-barangay, sir, no? At sine-check kung may mga nagbabiyahe po o nagmamalayo po ng mga sasakyan na hindi allowed like public transportation, sir. Yes, totoo po yan, sir. Ano? At yung atin mismo mga tao sa PMU at saka sa PITAW, nagkakaroon po tayo ng operation sa mga area. Kaya kanina, punta tayo sa sawmill, nasa may bata, kasi may mga reported tayo doon na mga tricycle, gardino, agin. So, pinpakataka natin ang operation, yan po sa mga tagulugan ng Bacolod po, sir. Okay. At saka, mula po nung nag-upisa yung MECQ, ito yung operation ninyo, sir, no? Yes, sir. Yes, sir. Yun po ang tasking na pinatag sa amin. At sa ngayon, sir, may additional tasking kami tungkol sa meron na naman po tayong biyahe ng mga bus. Yung ating pong mga traffic enforcers, sila po ang naka-assign para po sa maging frontliner po sa mga bus natin. Sila po nagpapasakay kasi sumasakay po sa mga bus natin, sir. Okay. Kailan po ito mag-uumpisa, sir? Ang Colonel Luisito Asibutse ang tagpamuno sang BITAW kag TMU diri man sa may syudad sang Bacolod. Padayon sa gyapon nga nag-ulan o kung ulan diri mismo sa area
sa barangay Tangog, Akson Mar, even diri sa may area sa barangay Alihis. Ang pato karon pabalik na kita dito sa may area naman sa Magsaysay, Araneta. Sa karon ang pinakalang sitwasyon sa mo mismo lugar, even ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko. Ginlibot naton ang pinakamamerkado publika sa palibot sang syudad na ibaluan buhat mga kaakson. Sarado ang tatlo ka major pa market sa Bacolod City. Tigitan man naton may ara na kay nga gaw mga bubakal abi no para ma-make sure lang kompleto ang ila kinanglanon labi na ang pagkaon sirtag sa mga pamilya sa mga boto kon buwas nga daw Akson Mar. So, paano mga kaakson naman ang pinakauling sitwasyon kung dalagan sang trapiko aton pagkamadaan sa sunod naman sang Bacolod ang pinakauling sitwasyon karon nga hapon mga kaakson. Ini nga dalagan sang trapiko ang sagyapon bugos man ginadulong sa inyo sang Dr. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa batara sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Okay, dari kita sa pag-acknowledge na sa first batch sang gamonitor. Sa ato sa ring live stream sa siring maulanon nga tiyempo dari sa Bacolod City, Mary Jane Mendoza, good PM Action Marlon, Jonah Felix. Mayong hapon Action Marlon, watching from quite happy birthday sa akong sinihindablos kay Andoy Felix. God bless, thanks si Jonah Felix. Si Zet Alunan, Action na Marlon, good afternoon, watching from Hong Kong. Jocelyn Arisivita Olak, good afternoon. Rose Guevara, araman si Anor Iyam Salon Pabon, mayong hapon from Abu Dhabi, UAE. Si Eddie Laos, good PM, Action na Marlon, monitor lang kami din ni Nanay Desbel, okay. Romeville Sinyarosa Hinko, shout out lang kay Rabi Isaiah, always get ka monitor sa Action Radio dari sa Morsia. Si Balasabas Haro Jose, Sabala, good afternoon, watching from Manila. Joel Aligato Himedeya, good PM, watching from Cityville, Estefania, keep safe always. Apong Alagos, good PM. Leonesa Elban Buen na monitor sa Barangay 35, God bless Action Radio. Si Chi Eric Rojo, Shadow, monitor sa Quezon City, Metro Manila. Happy birthday kay Charlie Magdato. Happy death anniversary, no? Death anniversary lang. Death anniversary kay Tita Heidi Kanyada kag Antonio Kanyada Sr. sa Barangay Pandanong Silos, Morsia, salamat. Aldrin Limaco, good PM Action Marlon. Jolie Militado Patrimonio, good eve sir Marlon. Amugid na kon hangol-hangol sang material thing. May reward gid ti congrats sa mga nagala-suspend tong mga punong barangay. Hari Canilas Lapore, Apong Alagos, kapamati kagali ambal ni Hari ho. Nora Sandig Badillas, mayang hapon Action Marlon, always watching here. Sa Porok Roma Singkang Airport, always stay safe and God bless na may anggi ko sa golden voice mo. Nora Sandig Badillas, Rose Guevara, marisigid sa mga aswapan ang balya. Si Treg si Ibosio, kilala ko na barangay official tumod mo Action Marlon. Tawagon ko na dugay. Heaven, good afternoon. Ana Mandri Goswab, bugas-bugas, maluoy man kamo sa mga tao. Sir, ma'am, thank you. Olive Prado Gargaritano, mayang hapon ng Marlon, monitor lang ko ni Riyadh, Saudi Arabia. Evelyn Ipomuseno, mayang hapon ng Marlon, watching you from Lower Bikutan, Taguig City. Apong Alagos, okay. Arama si Ini Voy Giovanni Duhinog, good PM Marlon, always gid monitor Kalong Airport. Zet Alunan, salamat. Alex Fuentes, happy weekend. Salamat Alex. Si LV Bordomeo Caparos, good afternoon Magsamar, monitor from Tubuso, keep safe. Eric Benuelo, good PM Magsamar, monitor kami na sa may Valenzuela City. Great ko lang, wife ko, Emily Benuelo, kag baby boy ko. Emerson John, kag family Benuelo sa Silay, kag family Sarmiento sa Barangay Pandanon, Silos, Morsia. Jen Garbanzos, good afternoon. Please confirm lang kung may biyahe na gid man sa Lunes para sa mga frontliners.
may mga banwa, may mga LGUs nga mayara sila libre sakay, no? Puro may iban dati uway gajay. Sakay sa series no? Sakay sa series di man kali kasulod diri sa Bacolod, no? So like sang ang moro siya mayara libre sakaya para sa mga frontliners. Si Pretty Mahilom, good PM, keep safe, bless watching her. Madara si Parita John Mahilom, salamat. Jen Garbanzos from Villamonte, keep safe. Robert Agoyo, good PM Kuya Marlon, live kami diri sa Antipolo, Rizal, Manila. Esmeraldo Dolido, good afternoon from Hong Kong. Marisa Rebinito Niyar, monitor lang ko din sa Dubai, shout out lang da sa pamilya ko sa Barangay Estefania, family Rebinito. Salamat, Iban, balikan Tarugay-Dugay. Banwa, mapugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na Damo gid sang luyag diri magpadala sa mensahe sa linga abi Aksyon Marlon kada sidon nga mga opisyal sang barangay. Man kay na nalawag na di pero may mga ara kita mga kaksyon nga mga late tuners. Uli sa bugos nga Pilipinas ni siya ang ginpapanaugan sang anom ka bulan, no? Tungas tuig 89 tanan barangay chairperson sa nibot sa Lingon Barangay Kapitan Bugos nga Pilipinas. Dari kita sa bahin sang Western Visayas, no? Sa Region 6. Damo ni sila ho, bao Region 2, damo ho. National Capital Region, damo man. Oh.
Pero dire kita maka-aksyon sa bahin sang Region 6. Si Tizardo Tihada sang Barangay Tuoy, Himamaylan. Evelyn Taasan sang Barangay 11, Bacolod City. Noli Villarosa sang Barangay Tangob, Bacolod City. Si Kim Piramo sang Barangay 19, Bacolod City. Romeo Sultan sang Barangay Salamangka, Tubuso, Negros Occidental. Si Ruel Sabikel sang Barangay Kabungahan, Calatrava. Kag si Tito Dipon Barnuevo sang Barangay Linaw, Panay, sa bahin sang Capiz. Tiang DILG mayara sang direktiba ang ila sa naging ayo kung ginbanduan nga dapat mag-serve sang 6-month nga suspension among mga local chief executives. Ti hulaton tani kung saan mabaton sa saringan pag-mention naton nga mga punong barangay, no, nga nadutlan gid sa nga saring papasakasang kaso may angot sa SAP. Medyo masakit-sakit gid man tuod ang anong kabulan nga suspension. Tiwalaton na lang mag-anong kabulan September, October, November, December, January, February, March. Balik ka mo March. Sige, las 5:42 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Aksyon Radio City Hall Report. Sa City Hall nga balita, ining fake news nga ginpalaptas Bacolod, duduman yun nagliligad nga naglapta nga mayara kuno sang retirado nga jazz nga muning gingamit nga lanya. O, ibalon ta detalye sa ring balita sa report ni Action Art. Pahiho pa Action Art, may hapon, please come in. Ginagabig aksyon na Marlon ni City Legal Officer Attorney Jose Rito Bayatan nga isa ka fake news atong naglagaw nagigan nga information, especially nga may ara sang ginalgar retirado nga judge na may plano nga mag-file sa injunction sa korte mangunda sa ACT yung implementasyon diri sa Bacolod. Now, sunod diri sa kay Attorney Jose Lito Bayatan, right after nga di nakabaton man sila kag nakadangat siya daldapan ining naglapta iya sa social media, particular na sa Facebook kag ang mga text blast. Now, gin-check nila action na Marlon, especially sa mga himataw pamilya mismo sa retirado nga judge. Now, dito nila na-confirm na kaniklaro man sa mismo himataw sa mga judge na wala alapot ang ila sining pamilyang giningan lang dito sa among plano, action na Marlon. Now, bangon sila, nagkanaktan sa investigation ang ila sining grupo para nga at least mahibaluan din, no, kung sino ba lang ginhalinan sila. In fact, may mga natumon na sila eh. Number one, may ara na sila sa isa ka negosyante nga ginatutukan action Marlon nga posible abon ng responsable kang iban pagit nga mga personalidad. Kaya silang magod na silang tiyempo nga ginapatuman kita, no, na istriktong na community quarantine. Hindi pa may mga restrictions magbiyahe, hindi posible magtulot-tawain. Kaya prescription medyo malawig pa man. Sila yung pagmatapos lang yun yung problema. Ang plano nila ngayon ang ini sa cybercrime group, no, dito iya sa bahin sang PNP Regional Office 6. Kaya sila nga mas mayo ini nga matagan sa nagdaigo ang pag-akto kung legal nga aksyon. Kaya sila nga di maagad ini nga mga tao, sila nga natandog lang ni gurong ila igo kung naan ginimo nila ining bagay. No? Sila yung pag-anig dari sa abogado, sila nga kung gusto nila nga mag-sign sa politika o kung ano man ang gusto nila, tani nagbulig na lang o kung nag-imo sa mga donasyon na para man pakita sa Bacolod na mayara na sila sa kontribusyon siling oras o tiyempo nga mayara sa pandemya na nagaluntad diri sa Bacolod. Direct na palayag ni Attorney Jose Lito Bayatan, ng Civil Legal Officer sa Bacolod. These people, it's either naigo ila comfort zone or they simply want to boast their ego. You know, ang criticism is one way of boasting one's ego eh. Ito buonid lang yung ego nga daogid saya. So, we understand that. That's why ang social media subong sa sige-sige na nila nga kung ato naging wala pulos blanang, naging mo kalaglawan. Like sa to sa isa ka adlaw nga may isa ka businessman nga nang hangkat siyang mapile sila injunction sa syudad. Hindi mayo ang pag-implement sa MECQ. Ginbang pangalan sa isa ka West. Late in the day, hindi na isang pamilya sang ilang West, no?
Son Marlon, asang palayag ni City Legal Officer Attorney Joselito Payatan. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo, Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat Aksyon Art, la 5:46, kidney problems. Naga-problema ka mo na, naga-uriod ka mo bangon. Lamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala. Okay, gamonitor sa ato sa ring live stream si Kan Batsa nga pag-acknowledge sa naton mga kasyon si Mon Dre, good PM Action Marlon, tamyaw lang family si Yoting sang Hinigaran. Araman si Dali Morales, good PM Sir Marlon sa Mandalagan. Nids Abitong, salamat. Si James Petet, good if Action Radio, stay safe. God bless from Down Under. Christina Magbiray, hello, good PM Action Marlon, salamat. Mary Jane Mendoza, okay. Dari kita sa dalom si Trixie Ibosio, ato na inday Trixie na lawag ko sa tuoy Himamaylan. Good PM, Pepperoni Kasilagan, Action Bar, patamyaw lang ko, hinablos ko. Si JM, kagbata ko nga si Alvi. Salamat, God bless. Okay, daritas dalom. Ber, daw nahuya na sa banaog ho. Okay. Si Sherilyn Oro Javier, good evening, Action Bar. Kag sa tanan nga listener, good evening. Kenneth Asopan Prado, maayong hapon. Thank you. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sa anong kalintangan, responsable na pagbalita, dahil na ipalaknan, malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Samtang patrol na tipon nga balita ni Action na Jan Diaz. Samtang maulanon ang tiyempo naton diri sa maya sunod sang Bacolod, halong-halong gid dalagid sang inyo siring proteksyon sa inyo nga lawas. Sa patrol, sa balik ka report Action Jan, please kabin. Action Mars, sarado ang tanan nga korte sa Bacolod City Hall of Justice, diri mismo sa may Cottage Road, sa may barangay na Bisurad sa Bacolod. Sumugod pa Setyembre 8, kagini magalawig, tubtob Setyembre 30, 2020. Naibaluan ang limit, o kuna muni ang pinakulingad na Setyembre 30, Action Mar, amo mani ang duration sa pagpaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine sa may Surad sang Bacolod o kun MECQ. Ang ini nga mando nga ginpapanaog sa Executive Judge sang Bacolod City Hall of Justice Regional Trial Court ang nabase man sa guidelines sa abis ng Supreme Court sa tion nga ginpaidalom ang isa ka lugar sa ginatawag nga MECQ Action Mar. Sa memorandum nga ginpapanaog diri Executive Judge Edgar Tupas
nga atong ginatamdan na ginpayag diri nga inigiling nga mando action mar ang base man mismo sa Supreme Court Administrative Circulars numbers 43-43A series of 2020 kag ang base sa abiso sang opisina sang Court Administrator nga ginpaagi sa Deputy Court Administrator for Visayas ang court mismo ang ginamanduan nga magpaydalom sa physical closure nga nahouse sa sulod sang Hall of Justice Action Marlon. Bangod sini ang matabo diri Action Mar nga ang korte nga concerned ang gin-authorize nga mag-physically close sumugod Setyembre 8. Kag kay kung ang duration o samtang yara sa idalom sa MECQ mahimo lamang makatransaksyon sa Hall of Justice pinaagi sa ilatagsa ka mga hotline numbers, mga email addresses o kung Facebook accounts nga na-post sa official o kung sa website na mismo pagid sang Supreme Court. Ang tanan nga mga palamakutan may kang tanan sa isa ka kaso kung transaksyon lakip na ang pag-request sa mga dokumento kag serbisyo ang mahimo nga masabat kag mag-aanaksyon pinaagi man mismo sa mga numero o kung sa pagtawag sa mga numero nga ginhatag sa Hall of Justice. Bisan pa ang pag-raffle sang kaso ang ipagi sa electronic o kung sa video conferencing action mar. Ang pleadings bisan sa pareho abi nga civil kag criminal cases ang ipagi man o kung i-file electronically sa ilaman mismo nga emails ng respective nga mga korte aksyon Marlon. Ang tanan nga korte nga authorized nga mag-hear sang cases sa ipagi man ini sa video conferencing. Magapamtang man sang skeleton staff nga on duty sa mga office hours sa tanan nga korte o court station para mag-attend sa mga concern nga mahimo hindi ma-address online. Amo ni ang executive judge, no? Ang mga night courts kag Saturday courts ang suspendido man sa gyapon. Lakip man diri ang reglementary period sa pag-file sa mga petitions, appeals, complaints, motions, pleadings, kag ibang mga court submissions sa korte ang suspendido man sa sulod sini kag mahimo mag-resume sa Oktubre 1, 2020 action mar. Sa sulod ng MECQ, ang operations ng non-judicial offices ngayara din sa sulod ng Hall of Justice nga principally gina-govern o kunyara sa idalom sa pagpangalagad kag direktiba sa Central Office sa muna mismo na concern ang mag-suspendido man. No? Kag ang mga existing arrangements sa inquest sa mga detention prisoners sa Office of the City kag Provincial Prosecutors kag Public Attorney's Office ang magapadayon o kunabi inwala sang may pagbago sila schedule as long as mayroon sila action agreement or may mando kag otorisado ini sang administrador o executive judge sa Bacolod City Hall of Justice. Baitagikan sa patulang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So respeto na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Salamat Akson John. Ari ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement Evergreen Herbal Capsule. Punto na 6 iban nga balita maka-aksyon way ta malabutan tutok ka magkaroon sa aksyon na farming line la 7 to balas 9 with aksyon na Brian Morden, no? Sa mga high blood sa mga diabetic kinarkomendar naton masami panyawan na capsule with mangosteen. Punto alas 6. Mga kaaksyon, mayara na lamang kita 104 kadlaw antes ang Pasko. Christmas, we
Kag 111 kaadlaw naman, antes ang tuig 2021. Sige lang silang bisan pa nga may pandemya sa gihapon. Ibutan ta sa ato sini paminsaron nga may ganapaabot kita nga adlaw sang Pasko. Amo ning pinakaimportante nga adlaw sa ato sini nga tanan. Bango na mo hindi ang adlaw, narabon ang ato sini mahal nga makaako. Ang December 25. Magasunod na aksyon balita evening edition with Action ang Defensor sa diligid lamang madugay. Ako naman aksyon na Marlon Herevaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,